Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! 49 minutos nakaligas at pak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita. Una sa aksyon. Las 4:51 na Aksyon Radio Philippines Standard Time sa luwat mayong hapon na naman. Nagahinuganas kag nagabaga-baga ang mga balita sa mga adlaw. Pero mas sobra pa huganas kag baga-baga ang kasing kalsang init sa bunggid nga adlaw. Halin kay na sang aga hasta sa mga hapon. Nagakinuriit ang mga tao. Hindi hapak, hindi hamak ang pagkinuriit nila. Tagon man sang halos hindi na magwanta nga kainiton kasing kalsang init subong. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervoy Action Reports Afternoon Edition. Mandiri sa Bacolod mga ka-aksyon, may pila sa mga estruktura, may pila ka mga establishmento kon building. Ang may madamo nga mga tao nga nagatransaksyon, Sos Josep kag Maria. Malauoy kamo sa mga tao nga nagapatial sa init. Otro man ang nagadumana siguro kung mga opisyal sa ring mga struktura ni o kung building privado man o kung yaras gobyerno dawagin nila matulopang dani dawagin sa nga kaluoy nga nabatsagan akita nila nga grabe ang init mas nag-antos pagid ang mga kaaksyon naton nagadugang ang antos ka nabatsagan nila ay nga aman way labot nga mayara sa nga ginasuksok nga face mask. Ang mandatory gidre sa Bacolod City, mayara pa sang face shield nga dapat isulob gid. Bahuo.
sino man ang opisyal sa ring pila ka mga establishmento di man. Tabo kita sang natalopangdan nga ang singkal sang init bla kun hapon kun di aris baybay nga porsyon. Di kun ara ang ginalinyahan sang mga tao nga igo man sang init mga ka-aksyon. Wagi na makitaan sang pila dira ka mga nagadumala or opisyal nila mga ka-aksyon. Tandaan nyo man dabi. Pwede niya nga butangan nyo bisan sako na lang, karton o kun bisan lapat na lang atabon bla. Nakatabon-tabon para mapunggan ang paglusot sang singkal sang kaediton. O kung base ay kamo makahibalo sa matundod niya sitwasyon sa mga tao sa gwada sang building ninyo maka-aksyon. Labi nagid sa sus, ara yaway go-agawa siya sa opisina. Mayo lang kay manti bugnaw. Ang ginamtangan nila sa ina sa opisina, may aircon ya. Di ang nagapatial sa init nga nagatransaksyon da tawo man para sa inyo. Aber check mga bada, luy-luoy man kag hatagan nyo man sang konsiderasyon pag may time. Kung way ka mo sang time, tiyala pag gusto ka bada. Pabugnaw, maayo sa inyo sa di pamatyagan. Pero basi kung kibot ka mo sulihi, golpihon lang ka mo atake hindi sa terorista, kundi atake sa nga masakit na siya sa nga lawas. Ang ginasiling ati man gaba kang marisi, abasi bumalik sa inyo. Kasi sa ulihi ka mo pang una tumbaway pilas. Una sa balita, una sa aksyon. Aman ang sitwasyon sa Bacolod diri subong, outside Bacolod laban-laban na mo manimo ang kagrabe sang init subong. Ang dehydration pag malasang lawas tuman kadalikado ang ginatawag nga cardiac arrest. Amaning balantayan kag nagapangibot man nga sahi sang balatian basta ganito man ang kainiton nga nabatsagan sa lawas naton. Sara salentara pala tuntunan aksyonan reports after edition. Yari kita sa Pizza Rosina, Abril 2021. Ikadawang Lunes ay kaapat nga bulan sa nga tuig 2021. Ang senaryo subong sira diri, sira dito, limit dito, pag dumirit diri. Amaning ginabantayan sa mga tao. Ginabantayan man ang sinong tao nga makadala sang peligro kag delikado. Ang rason bangod sa nagabagosbus nga pagdamo sang kaso sang COVID-19. Di masilin kita nga dapat dublihon ta or mahimo palang triplihon. Duha ka triple nga paghalong subong dapat naton sundon. Kaya alos taran subong na senaryo kung COVID-19 na paghambalan halin sa COVID-19 mismo kung paano naton siningi pahagan-hagan ang kaso kung tap naon dalayon nga batap na naga-problema man sa ginatuwag nga bakuna. Aman ang siling sang kalabaran nga daw halos di maintindihan kung anong abilidad, ano ang kinaadman, ano ang gahom ang adala sa ring COVID-19. Damo na subong sa mga tao nga nagapamangkot kung nga wala ginahalinan sang kaso ang pungsod Pilipinas. Ano ang ara sa Pilipinas nga wala siya nga pungsod? Ano ang kinaiya sa mga tao sa Pilipinas nga hindi makita sa ibang nga nasyon? Sa mga lugar nga subong bla, ang mga tao sa ilan dito nga lugar nakabalik na yayuhom. Ang iban gani may yuhom na, may ngirit na, may paman pangabarangisi. Dito sa ibang nga nasyon daw damo na ang mga lugar mga ka-aksyon sa mga tao sila lugar to nakabalik na yayuhom kag nakagulogin hawa na. Tangod dato madalang kadyutay sang kaso mga katiting na lang ginatawag bla ang kanamoon sang mga tinuga nga may ara sang kagaw nga korona ang lawas. Jutay na lang tong kaso sa ila. Pero diri sa aton sa Pilipinas nga
Kung sa mga linyada pa sang kanta, why, Delilah. Amo ng pamangkot eh. Nga aman, no? Nga Kamu, ginapamangkot yung man kaugalingon nyo ay. Kaya kung pamangkoton ta ato sa gobyerno, do halos tanan nga mga kwestiyon na palabot naman aton sa ila, di ba? Si Presidente Rodrigo Duterte ganig ako nga daw mahibi na saya. Daw mahibi na siya bangod sa sitwasyon subong sa Pilipinas. The first time na tabo ni nga sa isang pandemya mo. Ang una-una, kaya nga nakahibi mga ka-aksyon sa aton, di si Governor Bong Lacson, di ba? Sang nagpabutyag sang pamulong-pulong, nagligad to nga tuig. Pagkatapos mga ka-aksyon, mayara naman nga mayor nga nagsunod man sang hibi-hibi. Namo, gahutik ay. Insunod niya si Governor Bong Lacson. Hibi yan, di ang ngayan, Ito kasi guhawi kung yung paghibi-hibi, ya mo. Alas 4:59, Action Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ano tunta na mga Pangulong didalan sa atos rin nga pagpangalagad. Una kita sabahin sang balita lokal. 150. Hindi kwarta, kundi 150 ka mga folding beds. Ipahamtang sa Damlag lang ginbuksan nga isolation facility sang Bacolod. Adira na sa may Handumaran Elementary School. 150 ini ka mga hiligdaan sa mga pasyente nga mayara sang COVID-19. Tapos langid man no ang inpatukod nga isolation facility sang sunod ka mga banwa pagid diri sa Negros Occidental. Ay sang nagdubo ang kaso sang COVID-19 diri sa ato sa probinsya nagliga nga tuig. Kundi ang Negros Occidental ara na lang kuntani sa 58 bilog ang mga tawo nga may kagaw nga corona. Tanda ko ginang pitsa nga record eh. Pebrero 22 ina, 58 na lang ang COVID-19 active cases sa Negros Occidental. That was February 22, 2021. Suspag Feb 23, kag sunod-sunod nga adlaw. Ang 58 hala saka nga saka. Hasta subong ho, nagsobra naman 1,000. Isang nagligad nga 2019, damo-damo sa mga local government units naton, LGUs dari sa Negros Occidental, pati dari sa Bacolod. Nag-construct, nagpatukod sa ginatawag nga isolation facility, quarantine facilities, ti subong ho, na puslan gid man kay kadamo-damo naman sa mga gintapikan sang kagaw nga corona. Kaya ba ng balita mga ka-aksyon, 150 ka mga hiligdaan sa mga pasyente nga may COVID-19, ang pagplastar gin patigayon sang mga personnel sang Interagency Task Force Against COVID-19. Aman ng hiligdaan una gintipon sa command center sang Bacolod. Importante nga bagay ni bangod kon wala sang hiligdaan, basi imbes COVID-19 lang ang problemahan natos lawas. Pati ang pagrinagaat sang tulan sa likod na sa pasyente kag kakapoy sa lawas ang tuson nila blaw. Ang gwasi rin sa ulihiti, may kagaw na nga corona, ang lawas, ang kakapoy, kag pagpalamenhod sa lawas. Nagapa-indis-indis mas COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kabud lagi man tuhod nga ara kasulod sang kwarto da, labi na kung gina-isolate ikaw nga way ka sa gilidaan, di ka mahigda siminto. Bayo lang kung may karton, may sa may karton, ganing siminto, butakan mo karton, lain gid kuno ina sa likod sa tao, kung may eksperto, sa ikaw lawa sa ato sa nga pahambalon. Mas nami gidya ang tulugan niya inang kawayan, no? Kumans kawayan blasos kag banig. Ang kawayan butakan mo banig, amo nang pinakabugnaw bisan di ka na mag-aircon daw. 5:03. Alas 5:03, Action Radio Philippines Standard Time. Bacolod Respiratory Outpatient Center. Sa Bacolod Bay Center, ginbuksan na, liwat nga ginbuksan. Kaya nakaagin na operate ng ligad ng mga tinuig mo. Ginbuksan na naman agad makahatag naman serbisyo sa mga Bacolod nun. Ang pagbukas
halin Lunes hasta Domingo. Sa kasmanan sugod alas 8 sang aga tubtob alas 4 sang hapon. Abi nyo kung anong tawag sa San Bacolod Respiratory Outpatient Center. Sa lipot nga tawag, ang tawag sa mga kaaksyon, BRO Center. BRO, ha? B-R-O. BRO. May nadumduman ka mo? Kung ano nga balita, ano nga balita ang inyo sini madumduman. Kung makabati ka mo sa ginatawag, BRO. Tinaga nga, BRO. Way na sa iban, kundi ang damlag lang makasilid ni nga pagmasakir, di ba? Sa isa ka lalaki sa barangay Tangob sa 4 ka mga tao, isa ka lalaki, 3 ka mga babayi, lakip ang makaluluoy nga inosente nga bata, amo tong pinatay sang may pagkamala demonyo nga sa isang utok sa tao. BRO, B-R-O. Amo ini ang tawag kag ngalan na gen-mention sang suspitsado nga si Christian Tulot na to. Si Dundon Tulot. Si Bro ang balyamo kunong naghimo gid sang krimen, di ba? Si Bro amo kunong naguyat sa martilyo kana paglampos to sa mga biktima. Pero igo murahon gali mga kaaksyon ang ngalan gali nga Bro. Kamo gapati. Ngayon nga lang nga bro ni palalantaw ko teleserye ni iring si Christian Tulot ni kaya laban-laban ang bro ni nabatian niya lang ni sa teleserye sa telebisyon. Si bro gali amo ning ngalan gali sa kinistorya sang bida sa teleserye. Di bla si bro laban-laban amo gini daw amo ning sulos pensar ni Tulot daw sila nga si bro bro ini nga balita ni gyapon ng panels ni sa pensar sa makuludnon kag ning Rosanon ang report kada baton ta ini si Christian Tulot ti ara gyapon da sa selda sa police station 8 dara sa may barangay Pahanukoy oy nanoy ning report kada baton ta nga kon gabi ko do ginapaano sa ginagpukaw siya sang iya sa dekonsensya waay sa ginapatulog kag daw may nagapabatsyag sa iya. Una sa balita, una sa aksyon. Kaway na sang iban laban-laban ang mutong ginpamataya labi na ang bata tong ara lang sa sopa tapnan mo ya sang ulunan ng ya sa ring nawong hasta madulaan sa ginawa. Hindi sa kuno katulog sulod sa prisuhan daho. Ginapapahuwayan sa anay sa nga ato sa dekapulisan. Parang magbalik gid sa normal man igurong ya sa ring pabinsaron galing gabalik-balik. Ang ya sa ring pagka-L. Ano ba lang epekto sa Shabuhaw? Kadugay na. Kadugay na nga gina andam sa inyo sa mga otoridad naton nga way gid sa madala sa lawas ng taong Shabu. Balik ta sa istorya sa Bacolod Respiratory Outpatient ining BRO Center. Ang bago lamang nagka-recover sa COVID-19 nga si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, EOC, mayara sa panawagan sa Bacolod nun. Ang sinuman nga mayara sa kinabatyag nga sintomas ng COVID-19. Ang sintomas na makakson ang uso gini sabong kay mantik klaen sang init sabong. Damo kita sang gakasugata nga ginaubo, ginasipon, hilanat, kulibra, trangkaso, palanakit lawas, tutunlan. Dula ang panabor, sakit kaglingin sa ulo, diarrhea, nagapanang luya. Ambal ni Sorongon dapat kadto kamo sa BRO Center para magpakonsulta. Hindi kamo magkabalaka. Ambal ni Sorongon, libre. Wais ang dapat bayaran kung magpakuha ka sang swab test. Kung nagabatsyag ka sintomas ang COVID-19, dapat pa-swab gid ka. Kay basi may COVID-19 ka na. Ang pamangkot na kaakson sang kalabanan, tanan ayhan nga may malain nga ginabatsyag sintomas ang COVID-19, mapakonsulta. Tabi na sa hindi luyag matapikan kag hindi luyag ang balon bla nga positibo sa COVID-19.
Ang iban mga kaaksyon, ginaantos na lang nila na ginabatsag nila eh. Nagapakuribong na lang na sila sa nga balay. Banda, nagapanghampol na lang lampunaya. Kunway lampunaya, tiaraman ng alibhon o kon kasla. May nag-ausap gani sang ugbos na lang niya sang alibhon, parang ubo maglayas. Mayaraman nagalaga sang sinaw. Mayaraman gani nga mantiner lang niya hala ka inom sang sabaw sang laswabo. Nga nagadalhay lang bla. Laswa ka na okra, laktan mo tugabang, kagano pagid, takway, sus, gadalhay na naman. Why ba may higop tulon? Tested na prove na, no? Labi na kung bagong puksibla. Amo na ang ginahimo sang kalabanan ng mga kilala ko. Why na sila nagapakonsulta, why na sila nagapaswab. Amo na, naamo ka lang herbal mga kaakson sa palibot sa balay nyo. Dasig pa ya ang inyo sa nga pag-ayo. Ibalik man kapag siklawas nila, pag-ayo nila paligo dayon pabalhas. Okay na. Ay iban gani pabalhas nila, hindi sila nga jogging. Uyat sila sa dul. Kag mang hilamon, gudit, nakapaninlo ka na, nakapabalhas ka pa. Pero ang panugyan lang sa saning panatunto ng mga kaaksyon sa ato sa mga kaaksyon da nga koresong, kag maiban man da nga nalipay, ang panugyan lamang naton mga kaaksyon, nalipay bangod mayara sang libre nga swab. Basi kung dabo ba sa inyo daw ay kabalob la, dugay na lang libre nga swab ha. Basta gobyerno libre na. Pero panugyan lamang naton base kinabatsag lala na balaw, lala ng kinabatsag sa lawas nyo. Hindi na pagulata mga kaksyong matumba ka mo ay pilas. Hindi nyo pag-eksperimentuhin lang lawas nyo kung lala na kinabatsag nyo. Kinahanglan nyo na magpakonsulta. Kinahanglan nyo na sang eksperto medical. Medical experts, Dr. Gid. Ang inyo sa nga dapat pakonsultahan. Kaya base sa uli, hikag to nyo si konyo. Kaya ka mo sa dapat masulong sa matabo sa inyo. Inyo man lang kaugalingon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ano pagkiniba sa ring balita sa bahin sang lokal, temporaryo nga pagpasira sa border sang Iloilo kag Negros Occidental, laban-laban nga madayon. Sirad anay naman niya. Close naman niya. Amaning tikang makakson para mapunggan. Mapunggan bla ko sa mga konsi kibuloy paro kani. Stop! Amo nang ato sining ginahandom gid. Mapastop gini ho ang COVID-19. Kay tama na, sobra na. Sobra na gidaganto sa tanan. Di wais ang pinakamapag-onde nga tikang kundi isa ni ang pagkasira sa border para nga maghagan-hagan ang pagdamo sang COVID-19. Sa sini nga mga probinsya, sa sunod sang Iloilo, kag sunod sa Bacolod, probinsya sang Iloilo, kag Negros Occidental. Tikon madesisyonan mga kaaksyon, damo naman anay sang hindi pwede nga makasulod kag makabiyahe. Ti ang gobernador sa duwa ka probinsya mga kaaksyon nagistorya na kainas sang aga sa cellphone. Ang resulta, kag mayara sila sang initial na nga nahisugtan. Hulaton na lang official nila sining mando. Di para ka Gobernador Bong Lacson, wala sa nakitaan nga problema, kay naintindihan niya man ang sitwasyon sa Iloilo, no? Kaya ang Iloilo, nagkabalakaman sa grabe kadabuon sa mga kaso diri sa Negros Occidental. Tiluyag nila nga, ops! Pwede, hindi na kamo na magsulod din sa Iloilo. Same man na mga kaaksyon, ang Negros Occidental, dito sila na po mga kaso to Nagapangaman man rin Negros Occidental, mambal man kami din nga, ops, pwede, hindi lang anay. Hindi, why sa problema? Tawhay lang sang agreement. Wala tontang official gid nga pagpermahanay sang order ni sang duwa ka mga gobernador mga kaaksyon kag duwa ka mga mayors sang Iloilo kag Negros Occidental.
Ti ang plano nga pagsira temporaryo dapat gini nga ipatuman. Hunatunta kung san o ina matigayon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang kalawigon sang trabaho sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal kon Kapitolyo, ginpalipot ang ginatawag nga 4-day work week. Apat lang kadlaw sa isa ka semana nga pagtrabaho sa opisina. Liwat ipatuman sugod na sa Biyernes. Lunes hasta Huwebes lang ang obra. Ang Biyernes, ang mga empleyado dapat sa balay lang magtrabaho. Kung may talapason nga pilirmahan, may hingagawon nga report, dapat sa balay lang obrahon. Kung Biyernes. Iniya sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal ha, ang kalabanan ari assign sa Kapitolyo Provincial, namo ba naka-assign sa mga district hospital. Si Governor Lacson sa mga adlaw nagperma na sa mga mando mga kakson isa lang ini kapahina dala ang pag-abiso sa mga empleyado nga dapat likawan yuanay ang pagtipon-tipon ang ginatuwag nga mass gathering halong kag ulo aligmat gid sa kagaw ka corona imbes kung tani maghuya makakson daw pareho lang sang bagyo nga bumaskog pa sayaw. Grabe, kumusog pa saya. Nagahara-hara. Nga daw turo nga sapat, no? Budlay-budlay gid, ikwentrohon ang kontrang hindi makitaan si COVID-19. Pero kapati kita nga mga Kristiyano nga waya sang pwede nga makapugong sa nisiya, kundi ang sababaw to. Ampo lang kita permis babaw sa mahal nga makako. Ha? Kung si Tulot pa kay bro. O si bro na sa teleserye, bro na panawag da sang bata nga bida sa teleserye. Si bro na mo na sa Jesus. Mo ng Diyos. Nagidostorya sang bida sa teleserye. Si bro. Okay. Sa nagabaga naman nga balita nasyonal, oy, singit ko lang. Sumunod nga information dari sa aton mga kaaksyon. Ang dugang nga bakuna, may dugang nga bakuna nag-abot dari mga kaaksyon. Ang na-deliver sang bakuna, aeroplano ya. Kay sino aeroplano, yan ni Albi Benitez. Yan ay former Congressman Albi Benitez. Nag-abot mga kaaksyon may panibalaan ho kung Sinovac o kung AstraZeneca. Doa malang ang ari pa din sa aton mo ang nag-abot na din sa aton Sinovac o kung AstraZeneca. Nag-abot sa mga hapon mga kaaksyon ibalaon ta na dugaya. Sa ato sa mga contact na sa bahin sa PIMT Provincial Incident Management Team. Sa balita nasyonal, isa lang munuhon ko. Tarano pang doon nga balita sa nasyonal, di pa mati kamo ha. Kay taran ta involved ilmublado, taran nga tao aris Pilipinas. Ang pag-aristar o kunin yung pagpanakopla sa mga nagasupak sa quarantine protocols. Ha? Linibo na di ang nagkaradakpan, linibo naman ang namultahan. Pero suwong ang Pilipinas na pulis ang PNP, wala na nagaobligar sa pag-aristar sa mga quarantine violators. Bo, si Radyas la ba? Sabi nyo makapagusto na kamo, hindi. Kaya may balasihan ang PNP kung nga agin mando nila naging pagwa nila ini nga palayag ng kaaksyon. Sa mga quarantine violators, why naman nag-obligar sa pagpasakas ang kaso? Patok sa mga nadakpan. Kay makabig ini kuno nga counterproductive. Ano magsiling counterproductive? Why isang mayo nga dangatan? Kung sa mga tanom pabala, stala sa tanom, why sa bunga? Ang siling sang PNP spokesperson nga si LD Brandy Osana, na unikan ko sa ngalan niya mo, no? Nag-isano ng ngalan niya sa Pilipinas sa kalibutan, guro. LD Brandy. Sana naka-word? ILDEBRANDI. LD Brandy.
Yung sa una, sila to ni Procopia, tisubong may Ildi Brande. Meron pa si Ildi Brande, usana, ang balya si PNP Chief Police General D. Bolsenas, nagbando na sa mga kapulisan na hindi na magpasakas ang kaso o kung hindi na magpang-aristar sa mga quarantine violators sa lipot nga pag-insindi naton ni pangsawayon na lang pangsawayon na lang. Anong ginalinan ni kung nga amo ning mando bag-os ang PNP kay may duha na gali ka mga persona, may duha na ka mga tao nga gindakop pero nagbangod sang pag-antos lawas pina sa lawas nila napatay. Duha na silagli. Ang matabo ti siling ni Osana, ang pulis subong magapatuman sang health protocols with more compassion. Mangin mabuot. Kag mangin mahinalungon. Ang pulis kag iedukar na lang nila sa maayo ang mga tao angot sa COVID-19 transmission diri sa Pilipinas. Kaya mga nagkalabata ito April 7 atong si Darren Pinya Redondo to. Kita nyo may video pa sa kani antes siya mapatay. Iya daw hindi naman insakto guro nga pina sa iyan Kaya gin pa exercise na siya. Gin pa exercise sa daw push up or squat la. 300 beses ya. Anong klase ka manugpina tong tao to man? Kasi kung libugando guro to. Inatake ni siya sang balatian lawas yan patay sa Sang maisa pagid makakson April 9, Hernande Jimenez napatay man bangod sa aligasyon pare pagid yaw pinatupan yaw kinastigo niya sang village watchman, in short barangay Tanod sa Calamba, Laguna. Ay nano may right a barangay Tanod nga mga stigo sa narakpan niya. May kuntani kung tinayaan sa sang pusil kag una sa gipatupan ag dakop barangay Tanod. Kung tawhay malang dakop po da, lalis lang hala. Lugay kasabat, i-endorse police. Isabo-subo na dangatan sa ring duha ni Macakson no, ining sahi nga pagpanakop ni why niniguro nga nagabasa-basa bisan putos na lang sa mutong kunibos ini mga nagapangnakop ni dayo na bala kapanakop law kag pina sa narakpan nga daw walang sinasanto. Wow. Pero ning balita ni Macakson di po silingon nga maghala na lang kabada kapinisaway. Dapat intendihon ni kung anong papel sa mga taga-gobyerno na wala sang mabihangan, wala sang malapakan ng kinabatarong. Ay importante buligay ang taran para sa kinahandom naton subong nga pagdula na sang COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 5:21 alas 5:21 Action Radio Philippine Standard Time sa Ringabahin, yari ng observation report. Sa ato sa Ringapatrol, dala ang traffic situation sang Bacolod City with Action. John Diaz. Action John, mayong hapon, please come in. Mapaang pangyempo sa gihapon sa palibot sang syudad sa Bacolod sining hapon aksyon markag sa tutunan nga maka-aksyon. Pero pila naton ka madalanon dream yara medyo mabalubog at ang trapiko yara man sang maligwa nga dalanon. Isa na maka-aksyon dring area sang Luxina. Durante sa manatanan, reminder lang kung ikaw maka-aksyon abi nagaulat di pa nga jeepney. Basible yawan ka daulat sa may San Juan nga area kung pakadto Banago ang ruta nga iwabi maka-aksyon nga ginaulat. Na kay ti may minor rerouting nga ginapatigayon sa palibot sang syudad ng advance sila kabadayon nga pagkayo sa dalanon along area sandalan San Juan drablas may halandon aksyon. So mga salakyan diri sila ginapalusot no halin ka downtown area amo di pasahay nga jeepney nga may ruta Banago Libertad ang diri ginapalabay sa dalan Gatuslao. Tugtog labot ito na maka-aksyon dito sa Gatuslao mismo sa BS na kinodrive. Drablas kilid sang abis daan malusot na pasahay nga salakyan nga ang ruta again Banago Libertad lamang. So base ko rin ka nagaulat dira kami sa barangay 6 dira sa likod sang Ayala Mall o kung diri ka sa barangay 2 nagaulat ka di pasahay nga jeepney nga ang ruta pakadto barangay Banago gali kay Yawang kaulat di pasahay nga salakyan dira ang akon advice diri ka ulat sa Gatuslao diri ka ulat sa likod sang Capitol Lagoon diri ka ulat sa may North Capitol Drive o kung South Capitol Drive maka-aksyon
o kon pwede ka di kaulat diri alang area sa Burgos, San Juan. Kay para at least may jeep o kon di ba nga jeepney kagidya nga masugata o kon nabi mahulat mga kaaksyon. No? Ang patrol diri kita karon gapon sa mismo Sanggalo Gatuslao sini gapon nagkadig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon ng trapiko ang aton paghambalan. Pasulod kita downtown area mga kaaksyon na sini gapon medyo madabalaba ang pila sa masalakyan nga diri nagalabay along area sa dalan nga Rizal Gatuslao. Padulong diri mga kaaksyon sa area mismo Sanggalo Gatuslao. Bagod man mga kaaksyon lunes kita karamo sa mga dipasay nga jeepney makita naton sa madalanon na nagasinumbali man balik ang aton tanan mga kaaksyon may trabaho sa mga pribado kag pampubliko nga magkomboyahan diri mismo sa may syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Bisan area mga kaaksyon diri sang Plaza Publica sa palibot mga kaaksyon. Diri ato nakita mga dibasahin nga salakyan sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Diri sila nagasiya ginutok diri abi nagaulat sa mga dibasahin nga salakyan. Gani ato reminder man sa ito mga kaaksyon wala sila kakuha pasahero sa Gatuslao nga area. Diri sila makaaksyon sa area sang Rizal, atubang sang Cathedral, atubang sang LCC. Diri ka pwede kasakay jeep. Ikaw mismo nga pasahero, ikaw na dapat maghatag man mismo kung mga responsable. Kaya bangod kung dra ka magsakay sa Gatuslao, ang matabo gid tikitan ang madakpan nga drivers ng salakyan. Gani mga kaaksyon para bulig ka man sa ibang nga mga driver, diri ka na lang hulat sa may area mismo sang Dalan Rizal. Hindi ka na magpasaway pa nga mambal ka gamay naman nga simpo makasaka gigliyon kung madakpan ka sang traffic enforcer disgrasya man ang ibo nga driver nga ginsakyan mga kaaksyon. Gani ay nabulig na to no kay paghatag disiplina man sa pinaka mga driver sa maribasahin nga salakyan. Isa siguro mahimo nga rason kung nga ginudumili ang pagpasakay bilang area sang Dalan Gatuslao bangod ba kaaksyon ng mga chances gid man nga nagbubugat ang trapiko alang area diri sang Gonzaga Gatuslao approaching Victor Rizal Gatuslao mga kaaksyon. Sa piyak na dalhin diri sa area sa Dalan San Juan pakatog mga kaaksyon sa Luzuriaga from Gonzaga San Juan going Luzuriaga San Juan sini nga po nagkabig diri nga light to moderate ang sitwasyon sa trapiko. Nagbubugat ang trapiko ng area diri mga kaaksyon sa Luzuriaga San Juan. Pero importante diri may naghamtang yung mga traffic enforcers sini nga po. Pagliwat man sa patlo sa Dalan Mabini diri sa area mismo sa Gonzaga Mabini dako man ang bulig sang ginpantang nila nga traffic lights dra mismo nga lugar. Kay kung may traffic lights abit mas may sistema ang trapiko mga kaaksyon. Labinado may nagasinumbali man dili kabayag nila sa Santo Negros Electric Cooperative. Kalabanan may mga dala mga salakyan nga pribado kung may mag-double park na karon at least mo mobligar sila nga nangangita sila sa ibang lugar na maparkingan nila kay hindi sila pwede dira ka park sa tubang mismo sa Suneco kay mante ang mga traffic enforcers nga namtang dira sa wayon gid sila. Kaya makakabatik sa storya sa ibang mga driver nga naglabay dira kung mga kaaksyon na may sistema nga daan ang traffic ko na sa area mismo sa Dalan Gonzaga Mabini mga kaaksyon. So far mo na ang pinakaroon na sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod mga kaaksyon sinigidamang hapon. At Dockson Mar ang update karon namin kang tanang sining kaso sa Japon nga multiple murder case dira sa barangay Tangob syudad sa Bacolod at dulong sa mga kaaksyon sa diligidamang madugay sa itong pagbalik report standby mga kaaksyon. Sa tutunan nga matag para mati basta masaling panyampo namin ginman ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ola sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Magkakalapit man o magkakalapit. Okay, salawanta ang monitor sa ato sa nga live stream. Nag-block na din. Okay na. Araw na si mo. Okay na si mo. Nag-block din sa ako eh. Pero sige ba? Lagtan na eh. Ayos na? Okay. Dari kita sa monitor sa ato sa nga live stream kay dabo-dabo sila. So Zet alone ng hello.
Guillermo Clarito, ari na kami di sa mga abyan ko nga naga-liki-liki sa programa mo. Boy Miguel Berliano kag Fred Madrid sa nga Mabini Coral Barangay Thori. Salamat. John Montiliano High, Sierrado na naman, Hambalya. Sa pamilya Saludares, Gavitoya, Catigo, Trinidad, Nabor, Mogar, Rojo, Estremilio kag Clarito sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra, nagapabalakpak sa imo sa nga programa. Sa Cordova, okay lang maghigpit sa nga protocol basta hindi lang pagtawgon nga career sa nga virus kami nga mga OFW. Okay. Ana Mandri Sogbro, nagalala lang kuya sir, nagalaga lang kuya sir sang loya plus turmeric, ginang kalawag plus ahos as tea gininom ko everyday. Ba? 50 stars, 10 weeks. Balya. Gabi Alexis Servando, Sir, may curfew ang Bacolod, 8 p.m. to 4 a.m. Why? Ang curfew sa Bacolod as is, same gihapon ha, sa Bacolod ha. Alas 11 sang gabi mag-aumpisa tubtob alas 4 sang kagahon. Bacolod City na siya. Ang 8 p.m. to 4 a.m. outside Bacolod na siya. Okay? O, sige, Gabi, salamat. Alex R. Monteza, Pedrinya Ayorman, nagsumarlon, mayong hapon, always pamilya ko sa Barangay Hadumanan Zone, gapamati sa Mosadik Action Radio, specially gid sa pinalaga kong Iloy, Mama Judith Pedrina, salamat. Nini Rodriguez, mayong hapon nagsumarlon, gabanitor gid sa Paglaong Village, Merle Gonzaga, monitor lang kami, stay safe. Si Kathy R. Calatrava, mayong hapon nagsumarlon, Ramasilino G. Alturas, diin ang Air Force plane para mag-deliver ka vaccine sa Bacolod. Yato ni Alvi kwan ng aeroplano. Sinovac to, Sinovac. Okay. Amagi man nga dapat yan sa karabanan manalimutan ta sa pinsarte. Alvi lagan mayor Bacolod City ang kwentro kay Bing, Mayor Bing oh. Kaya madasang laing guro. Para mipilian tao Pedrinya Ironman, aragid ang Pedrinya family kag area family ga monitor sa Andobanan Zone 6 Axomarlon mayong hapon. Si Yataro Di Toros Unique. Okay. Elizabeth Malakagamala, resident sa Barangay 31, special ito Malaka family, Porok Santa Ana, likewise to Gamala and the Rivera families of Barangay Inayawan, Kabayan. Thank you. More power ARB. Si Yataro Di Toros, inadik na paminaa. Inadik na paminaa. Okay. Alex Fuentes watching. Alex Fuentes, listening, watching, okay. Approve. Mayong hapon, okay. Maria Teresa Hovilina, good afternoon. Manjo B. Arnejo, mayong hapon. Jean S. Sir, good PM. Chamarlon, monitor. Ana Manzia, Sogbro. Lesson learned. Mas-stop na ang pagkasalista nila sa punishment sang mga violator kay ang iban nagapadayaw lang kon makapina kag wala gid gina-consider ang health sang tagsakataw. Pamatsyag nila daw, sapat lang nga pagusto lang sila kapanish. Community services is enough na kag multa, but no need na parusahan physically. Very, very, very inhuman, just saying. Salamat gid. Homalumina, good afternoon. Rhea Rose, okay, naglabaw ta. Lito Segundes, monitor from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Rhea Rose Palma Marcito, good listener kami di sa Kadolonan, Barangay Kamaug. Kindly greet family Marcito, kay Nanay Elsie, Tatay Indot. Thanks, Gid. Alright, thank you.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil Kung ka balang antos ang imo mga katol-katol sa imo nga palit problema mo balang. Una sa aksyon! Alas 5:37 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang nag-abot nga Sinovac vaccine sa mga adlaw kaang ginkargahan eroplano ni former Congressman Albi Benitez. 14,400 vials sang Sinovac. So, silingon sa di, ay single dose malanimo. Basta Sinovac vaccine, isa ka vial, isa ka dose. So, gwa sa di, 14,400 doses. Ang nagdugang Sinovac vaccines dari sa Negros Occidental, tunga-tungao naman na. Ang 11,400 para sa Negros Occidental,
ang 3,000 para sa Bacolod. Tungaon pagid na. Kay nga ang tunga sang 11,400 iturok una nga dos. Ang katunga itigana sa ikaduwa nga dos. Dibla, so sa Bacolod City 1,500 amo nang una nga iturok una nga dos. Ang nabilin nga 1,500 ibutang sa cold storage, cold room, itigana sa ikaduwa nga dos. Kay dapat tagduwa ka doses ang iturok ka bakuna sa kada isa ka persona. Sa Bacolod City Hall nga balita with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Bro Center bukas na sa Lunes tubto Domingo ang adlaw. Action Dale sa report please Kevin. Action Mar ang Bacolod Respiratory Outpatient Bro Center ni siya nampang sa may Bacolod Base Center. Operational na siya daan pero Lunes lang tubto Biyernes nga adlaw kag sirado sa kada weekend o kung Sabado kung Domingo nga adlaw. Pero this time pagod man na sining pagsakas ang COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod, ini siya ang operational na 7 days a week. Action Mar from Lunes tubto Domingo nga adlaw. Alas 8 sa aga, pwede niya maka-walk-in din ang mga persona nga maluyag magpakonsulta kung may ginabatsyaga. Ilabi na mga simptomas ng COVID-19 to 4 sa hapon Action Mar. Ilabi na may mga medical frontliners man kag doktor gin-deploy dira sa Bro Center para mag-assess sa sitwasyon sining mga persona nga luyag magpakonsulta Action Mar. Ang Bro Center kung madumdumay ni siya ang ginestablisara matapos nga malaba ang nagapila dito sa may Bacolod City Health Office kag diri man sa may Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital Action Mar. So dire libre ang konsulta kag in kaso nga mag-agwa dira sa assessment sa may triage area nga kinahanglan is swab Action Mar libre man ang swab testing no kung RT-PCR test dira man mismo sa may Bro Center Action Mar. Actually kung magpakonsulta kag dira kag nakitaan dira sa mga doktor nga kinahanglan mo swab test Action Mar kag wala kaya sang salakyan no kay magpuli ka dapat makabi ka ng probable COVID-19 or suspect dira mayara dira sa Action Mar sang ambulance no para igadulong kasi mo singa balay tugtuba nga magwa ang resulta sa imo sining swab test. So panawagan diri Dr. Chris Roman, Deputy for Medical sa Bacolod DOC. Kutob dira sa may nagapang duwa-duwa sila sining ginabatsyag ilabi na kung may mga simptomas ginagapakita sila sining lawas or ginabatsyag magpalapit no dira sa may Bacolod Respiratory Outpatient Center since libre man ang swabbing kag ang consultation. Aling tingoga ni Dr. Chris Rongon sa Bacolod DOC. Doon sa mga ginayog sa pumuluyo naton, kung may ginabatsyag sila, magpakonsulta sila kadto sila sa Bro mapaswab, libre na dang swabbing naton, libre na dang konsultasyon para mabalaan ta kung COVID na siya kung hindi. Kaya kay bala mo subong ang COVID, grabe ang transmission, grabe ang development, hindi lahog makaagi ka COVID deal. Take it from me. All the while, abi kuya, ang COVID is just itang kaso lang, hindi gali. You have to undergo a lot of healing after. Action Mar, nabatian ang tingog ni Dr. Chris Rongon sa man sa COVID-19 survivors diri sa may syudad sa Bacolod. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale sa Lazara. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. So ara bukas mga ka-action sa to mayara pa sang limitasyon ang adlaw nga pagbukas ang Bro Center sa bongya Lunes tub Domingo na. No? Amo gyud ni dapat kayo. Grabe ang kaso na sa COVID-19 diri sa Negros kag Bacolod City. Alas 5:42 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang iban ginahi blood pag mo. Mayara bang diabetes kada antus man o sa mga high blood kag diabetes gina batsag sa diabetes nga balatian.
Una sa aksyon! Ang report naman sa patrol aton balikan with Action na John Diaz. Ibalaon tabi kung anong update, ano na ang sitwasyon sang sining napasakaan sang kaso nga pagpatay sa apat ka mga persona, ining pagmasaker sa apat ka mga persona dara sa may Gardenville Subdivision Barangay Tangub Bacolod City. Ang ginpasakaan sang kaso nga nagaisahanon, pati sa una gintudloy pa si Bro na mo naglampos martilyo sa uli, nag-ako malang gali nga siya balang nag-isahanon nga nagibihibi pa sa gani. Hindi ito yung hibi sa Oliver, wawaw na gito ya, no? Galing ka may nakasugid sa akon, siling Action Marlon, nagkadto ko to sa Police Station 8. May aragid tayo nga nagahibi sa pero gakadlaw, no? Gahibi siya pero nagangirit. Mo nang mo na sitwasyon sulod sa prisuhan. Kason ka mention sa kuno Action Oliver nga ginapakitaan siya siyang bata. Kun gabi ko no, o kapakita siyang bata. Amo na nga ginapatawhayan gid siya anay sa sulod sa prisuhan. Nadubilian anay ang mga bisita man may iban nga grupo Action Oliver mo. Mayara religious group nga luyag mga istorya sa suspect nga may dala Bible. Luyag ba lang hatag sang guide, no? Kung paano maumpawan ang paminsaron niya, ang paano mapaathag sa iya nga ang ginhimo iya sa lagid. Galing kay daw ginapatawayan sa isang pulis. Ang kolol ba, anda ba si kung lain lang magsulos pinsarya bla, no? Dapat na magina ipasiguro sang kuanda pulis da sa sulod. Di ba nababalaan kayo? Grabe na itong magawawaw niya. Balikan tara kung ano ang development sa ning balita sa ato sa ning patrol 545. Okay, live stream Gabaritor, Rhea Rose Palma Maracito. Good PM, avi listener kami di sa Kadulunan, Barangay Cambaog. Kindly greet family Maracito, Nanay Ilse, Tatay Indot. Thanks God. Alex Fuentes, salamat. Hambal ni Taro, si Alvi Badalagan ay si Alvi Badalagan ti paano na bi, piho na oh. Amat-amat baskog ang posibilidad nga pagpapili niya. Virgilio Candaso, good afternoon. Monitor lang kami di sa Phase 2 San Esteban Village, Bago City. Pagrit lang sa amo sa nga super nanay Susan Candaso, salamat. Oy, migo ta Alex Torres, may hapon mig watching live sa program mo. Stay safe always. Okay, salamat. Migo ta Alex Torres, batchmate. Alan Enoria, good PM, Magsumalon, Nanovia from Paranaque, Metro Manila. Societ Alonan, hello, approve, Amalia. Randy Artiaga, Santisas. Randy Artiaga, Santisas forever listening. Jolie Militador Patrimonio, good afternoon sir. Pabuang-buang lana para isaylo sa mental hospital. Araman si Mandri Ana Mandri Gos Sogbro, sir. Kablard sa imo sa nga face video Kablard sa face video. Blurred. Katabo kay managoro. Sige lang, okay lang na, problema. 547. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one? Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Mag-life extension of vitamin D. Sa kaso sang sading ginpasakaan nga persona angot sa pagmasagar sa apat ka mga tinuga. Aksyon dyan sa patrol, please come in. Action Mars, si Bro ang nag-subscribe na sang iyang extrajudicial confession kay ina sa korte sang sinima mismo nga aga Action Mar ini may kang tanan sa iyang pag-ako nga sang sa likod sang pagpatay sang apat ka mga persona sa nagluntad nga multiple murder case da mismo sa may Guardianville Subdivision, Barangay Tangog, Syudad sang Bacolod. Ang tawag sa Action Mar, si Bro Nagidman. Okay, according to the Action Mar, kay Police Major Puerto, no, sang police station number 8, kung tawagon mo siya nga tulot o kung Christian o kung Dondon, is alam ni siya mag-respond. Kaya natukiban nila sa ulihi Action Mar nga ang ginagamit gali nga code name ni tulot o kung alias, ilabi na ako nagabaligya sang droga, Boss Bro Action Mar. So sagid man gali ang bro nga iya ginatawag. Kaya mo na galing iya alias Action Mar nga ginagamit. Kani, that is why nga dra sa selda sang station number 8 ang panawag sa iya sa mga upod nga preso o kung sang kapulisan, bro, kay kung tawagon sa bro, ga-respond sa gilayon Action Mar kung sino ang ginatawag. So kay ina sang aga nag-subscribe na ining si Tulot sang iyang extrajudicial confession o galiging klaro diri sang kapulisan nga wala pa mapasaka ang kaso nga 4 counts of murder with robbery batok kay Tulot bangod nga ginaulat pa ang affidavit sang mga direct persons o kun abi sang mga himata sang mga nagataliwan Action Mar silang kaso nga pagpamatay abi. According to Puerto, buwas ginalauman nga mag-aabot ang bana ni Jocelyn Espinosa Nombre diri sa may syudad sang Bacolod kaya ginasigahuman nga giran ini magapadulong dira sa station number 8 para maghatag sang iyang affidavit. Buwas nga adlaw ginalauman nga magapadulong dira mismo sa station number 8 ang mga himata sining tatlo kay banta nga persona ni John Michael Espinosa, sining ni Remedios Espinosa Action Mar kay sa libang katoy nga bata nga babae para maghatagman sang ila mismo nga affidavit. Kay sa oras nga makahatag na sang affidavit inasuporta bilang ebidensya, ginaulat Manila Eldo may ara na death certificate pero according to Puerto mas maayo kitani kung may ara Action Mar sang resulta sang ila autopsy examination and then ang pila pa ebidensya nga ila mahimo o kung mapresentar abi sa korte. Kaya Puerto sa ibang mga documentation o kung abi nga mga kinanglanon nga papeles ang naprepara na gidman sang aton nga mga kapulisan. Matapos nga mag-subscribe sang iya extrajudicial confession, ginbalik sa selda sang station number 8 si Tulot para sa nagkaigo nga disposisyon bangod nga ini siya ang ginpasakaan na sang una nga kaso atong pagupot sang illegal nga droga tiwala na sang tsansa nga ini no makagwa dra sa selda sang station number 8. Yari si Police Major Jory Puerto sang station number 8. Subscribe na sir. No, ano oras sir? Okay. Sir, after sila sir nga nakasubscribe na siya, ano na mga possible nga matabo sir? May buwas sa abot ang bana na dyan sila ang bana
na ikuhaan sa affidavit niya. Tapos, ay siya complain, tapos ay sino ay Jesus. Duwa sa mga taksi. Sir Marbatian, si Police Major Jory Puerto, ang Chief of Police ng Station number 8 Action Mar. So sa subong, amo pa lang na ang ila dito nga pinaka-latest nga update. Pero importante diri may iban pag yung mga senaryo ginagaan nila sa kasanagan kay do ti ang autopsy exam ginaulat. Actually Action Mar ang bali diri Puerto kailangan man ang death certificate mong pero mali na di mas maayo pag kumiyara bisang resulta sa autopsy para at least mas makot pag nila ebidensya nga sa pagpasaka bisang kaso batok diri kay Tulot. Amo nang update sining nagluntad nga multiple murder case sa may barangay Tangob, Surad, sa Bacolod. Sa totalan mga ka-aksyon tandaan nga sa mga panahon ng COVID-19 una sa bito sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Yari na pinakabag-o kag pinaka-epektibo sa action firing line alas 7 alas 9 dugay-dugay with action Brian Morden sa mga nagpadala sa ilang dugang nga mensahe sa live stream sa ato sa nga text hotline lapaw na kita buwas naman thank you gid sa inyo sa mensahe nga ginpadala. Action reports after edition nagasunod na action balita evening edition upod kay action Dale Salazar kag action ang defensor ako naman Aksyon na Marlon Herevoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.